sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports. Second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 10 na bulan sang Abril tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakas sa mga kagaw nga nagtapik sa inyo lawas. Tambal pa ini sa ubo sipon kag hilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo kag ginadulong sa aton sang DTX 500. Nagatinlo ini sang aton dugo kag atay bangod may mga aktibo siya nga panakot, phytochemical, mga antioxidant, panguntra sa pamalakihan. Kinanglano naton ang DTX 500 adlaw-adlaw nga tanan bangod sa kadelikado sang panahon karon. Gamito naton ini adlaw-adlaw para dipinsa sa kagaw. DTX 500 mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:37 na. Daw inarangkada gid sa kagaw ang probinsya. Ang mayor sang Himabaylan nagpositibo kag ang vice mayor si Raymond Tongson kag si vice mayor Justin Gatoslao. Di kahapon sang hapon amo ina nga nagdeklarar kag nagpapanaog sang mando ehekutibo ang gobernador sang probinsya, Gobernador Bong Lacson. Ano ini? Maga-implementar sang korpyo. Porte ni nga korpyo ay kay masugod alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon sa bilog nga probinsya. Ang tuyo malang sang gobernador nga makontrol ang hulag sang tao kag mapunggan ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Ti Lunes na ini mangin epektibo Abril 12. Kag ipangabay pagid sa gobernador sa Regional Interagency Task Force nga ipaidalom pagid sa General Community Quarantine ang probinsya sang Negros Occidental sa sulod sang 2 ka semana. Ini nga mga mando para sa akon maayo para sa ikaayong lawas sang probinsya kag pagpugong sa pag-ibwal pagid sang kasong COVID. Amo lang ugaling ina bintaha ini sa aton ikaayong lawas, disbintaha naman sa ekonomiya. Kung ang korpyo ibutang mo siya alas 11 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon, mabuhi pang negosyo. Nga aman, amo ina nga mga tion nga nagakadto ang pila naton ka mga kauturan sa mga balay kalanan, sa mga balay ilimnan. Di kon ikorpyo mo siya alas 8 sang gabi, ang buot silingon igo naman ang aton mga negosyante. Amo ni silang malukdos ang gaba timan kag birisi. Porte niya nga halit sa negosyo. Temprano pa manira. Tiyang silingon, ang karon nga ginaganansya na amat-amat sa aton mga negosyante, balik naman kita sa uno. Ang malain pagid kay alas 8 sang gabi, tob-tob alas 4 sang kaagahon. So ang silingon, maapektuhan gid ang negosyo. Amo nang silin ko, para sa akon maayo
ang pagpapanaog sang mando ehekutibo para sa ikaayong lawas sang bilog nga probinsya. Amo lang ugaling ina ang maantos amo ang mga negosyante kag sigurado magasarurot sang dako ang ekonomiya sang probinsya. Maantos ini siya kag ang maigo sini ang mga negosyante dagko kag magagmay kaman. So itulotimbangon ta ini ang igo sang mando ehekutibo makapaayo sa ikayong lawas apang may dako nga epekto sa mga negosyante. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Standard Time las 6:44. Politika.
ang ikaduha nga pagapilion ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagka-presidente nga magabulos sa iya pwesto. Nagsiling kita nga ikaduha kay may araya ginapasulabi ang presidente. Ang iya anak nga si Davao Mayor Sara Duterte kag si Senador Bongo. Kung magdalagan isa sinisaila, posible panas na ang pipila kag pinsar sa administrasyon nga pilion nila nga magapapili presidente sa tuig 2022. Pero kung si Sara Duterte kag si Bongo hindi magpapili presidente, tatlo kahapon ang silingta nga pilian sang presidente. Number 1, si Senador Manny Pacquiao. Number 2, si Mayor Isko Moreno. Ikatatlo, si Bongbong Marcos. Kung kamong papilion diin sa tatlo ang luyag ninyo. Pero ang ako niya analisa nga kung magpili ang Malacanang nga kandidato, kung hindi madalagan si Sara kag si Bongo, ako laban-laban sigurado ang pilion sang Duterte administration amo si anay Senador Bongbong Marcos. Ambot ang pakot ko kung pareho sa inyo. Depende na ya kay kung si Bongbong Marcos ang pilion niya, pwede man niya makapapili kanday Senador Manny Pacquiao kag Mayor Isko Moreno. Enkwentuhan na natural man lang sa politika, subong upod ta buwas kontrahanay kita. Subong isa kita ka partido buwas lain ang aton partido. Amo malanay mo ang politiko. So, amo ini ang mga senaryo sa tuig 2022. O galing may bulbintaha ka lang kung ikaw ang pilion abe nga standard bearer sang administrasyon kay manti kumplito. May makinarya na, may partido ka na, may kwarta na, kumplito, plus propagandista, kumplito ya ang administrasyon. Amula o galing ina, kung hindi man maayong ila kandidato, hindi man na, kay depende na sa tao mo, kung sinong ibutang kag ino-no ya sa baluta. So amo ini ang mga personalidad nga posible amo ang idoso sang administrasyon. Sino ang idipinsa sang oposisyon. Kinanglan, kapon nag-meeting sila, may pilion sila, kung sinong pilion lang ka kandidato, iengkwentro sa administrasyon. Amo ning siling ko, mainit-init nga inengkwentrohan ay. Kaya mati, tapos ng termino mo ni Presidente Duterte, mapili kita bago nga presidente. Amo ini ang balantayan sa tuig 2022. Depende na sa aton pagpili. Kung bala pagpili ta husto nga makaserbisyo o kung base magpili kita sang hindi amo, antos kita sa sulod sang anom katuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madyo. Kapon ga monitor ako, nibra si Christian alias Dundon nga ni, ang inatudlo nga mo nagpatay sa apat lakip ng 5 anyos nga bata. Suno kay Police Major Jury Puerto kahapon, nagakurog-kurog kuno ini si Tulot nga ni. Kaya siling niya daw amat-amat gawidro ang druga sa lawas niya. Ang di ko mensindihan, siling ni Tulot niya, tagain niyo ko druga bala. Para maulian ako, mabalik ako sa normal. Ay ano nga klase sang hindi maintindihan. Amuning igo sang druga ko, gabuangit ang tao. Lain ang statement niya subong, lain naman boss. Inako ay nagligad. Pinanudloy itong mga gingamit yung martilyo kag inugagbas tubo. Nagligad nga adlaw, lain naman, binalik naman, 3 naman. So, daw hindi mensindihan, ini tugas ang duga nga ni. Amo nang siling ko ang duga ya, hindi gid mayo. Gabo angit ang tao. To the extent nga mamatay kay mo. So, kundi na matuod dire, nga daw hindi mapatihan ini si Christian nga ni, ang matuod dia nga kit-kit kisaryas, hindi kisa kagwa sa kaso nga gincommit niya nga sa pagpamatay sa 4 ka miyembro sa pamilya. Ang ako niya leksyon ini, amo niyang porting nga leksyon nga dapat ang pila ka nagagamit sang droga, untatan na nila. Kaya mo ning guayaw, resulta ya, gabo angit ang tao. Kag kung hindi makasarang ang lawas mo, mapatay ikaw kay hilo ini mo. So, classic nga ehemplo ni. Si Tulot nga ni ho. Nantawab lang sitwasyon niya. Kung hindi siya kagamit ka kurog-kurog, gayo, galungan niya, panunuan nyo ko siya bo, kay mabalik ako sa normal ko nga pagkatao. Abot silingon, gapakilala lang ini nga ang mga tao nga nagagamit sa illegal nga duga, hindi normal ang ila paminsaron. Isa lang kabuhok-buang na. Amo ning nagakatabo, ga monitor ako kapon daw, galungo-lungo, makuling ko ga, makasarang pa siya ba, nga magpangayo sang siyabo, para kuno maumpawan ka, ang galiman. Kung hay ka sa siyabo, kumampawan ka, kinanglan nga mano kaliwat para maumpawan ka, tingala kung mga bakal ang siyabo, kay wala untat nga baklanay, wala untat nga dusanay, kay amo na galing ginabatyag sa tao, mano siya para nga magbuangit siya. Kag maulian na siya, kung magno sa liwat, akalain.
Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontline Gawin celebration sang kadlawan nanday Nick Barca kag Don Roger Aguirre. Ang kahiwatan kuno hiwaton sa mansyon ni Jerome Solinap. Advance happy birthday man para buwas kay Maraya Salanga. Ini mga balita kag isyu gindulong sa aton sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,